the beach. Basta may bitbit na nga surfing board, wala na sang kakulba pa sa pag-atubang sa dalagko nga balod ang ini nga lalaki nga tumandok sang Sipalay City. Sa tuod lang, dalagko nga balod gid gani ang ginapangita niya para masakyan niya kag tigayon nga ma-enjoy ang thrill and ride. Ini ang 20 anyos nga si John Paul Simanero. Napuno na siya katuig nga naga-skimboarding kag surfing. Nadumduman niya pa sang 10 years old pa lang siya. Nagsugod ang iya nga interes sa skimboarding. May mga naga-skimboard abi nga mga lokal kag mga turista sa Poblacion Beach sa Sipalay City. Kada gani may nagasugod na sa pag-skimboard, game man siya nga mag-testing. Wala sang may nag-train o kung nag-coach sa iya, siya lang ang nagmatumato. Istorya ni John Paul, lain abi ang feeling kung nagasakay na siya sa balod. Paano ka nag-dukuan man ng interest sa surfing? Diri naman, practice naman may gampang man di mong. Tapos doon nag-intra man ng practice man eh. Sino gid ba yung may nag-training gid sa imo kung ikaw lang yung Ako lang gid. ikaw lang ang nagkasawag, ikaw lang yan. Tapos anong gid ang kinakalingawan mo sa surfing nga adto nagdra ka nakwan? Na maka-enjoy. Maggampang sang mga dagko nga balod na tapos dahil ito malimtan mga problema dra nga ngampang. Oo. Kung kalma ang baybay kag wala sang balod, skimboarding ang trip niya. Kung hangin habagat kag dalagko ang balod, naga-surfing siya. Ginasabayan niya lang kung ano ang lakat sang panahon. Wala may Di. balod. Wala may balod. Skim, Skim naman. So kung may balod, surf. surf. Pag wala balod, skim. Skimboard. Amo man sini ang ginhimo sa lokal nga panguluhan sa Sipalay City, ginasakyan ang lakat sang panahon. Kung summer, ginadagsa na sila daan sa mga turista bangod sa matahom nga mga beach diri kag diving spots. Sunod sa tourism officer nga si Jerry Lacson, nagpaminsal sila sa activity sa baybay nga pwede sang yapon makaganyat sang turista kung inugsulod sang bagyo sa Pilipinas. Kag tungod nga may mga local surfers na sila nga daan kag skimboarders, napinsara nila nga mag-put up sang event kaupod ang Sipalay Steel Wolves Skimboarding Community. Ang aton nga skimboarding and surfing event ni sa Sipalay, no, isa sa mga program sa city government nga gusto naton i-promote ang Sipalay nga hindi lang siya tourist destination but also a sports tourism destination, no, nga kumbaga may mga rason ng mga bisita other than our beaches, mga dive sites nga magkadto di sa Sipalay, which is amo ni ang aton nga sports tourism activities and amo ni ang skimboarding and surfing. Sunod kay John Paul, wala man siya ganit sang board, pero hindi ini nangin rason para hindi niya pagpadayunon ang iya nga interes. Gani, kung may mga nagapangayaw nga may bit-bit nga board, nagahulam siya. Kag ini ang ginagamit niya sa pag-training. E olo e anamai, ina leo namanu, ake kanio ke alalabay, pepes ka. Mata ka mo damo. Sa Sipalay nga nag-interest sa surfing. Gaamat-amat naman kay among problema naman di sa amon ng mga board. No. Huwag kami mga board. Pangulam Pero lang kami. ginagamit mo kung mag-training. Anong ginagamit mo na mag-training? Gaulam lang kami. Pangulam sa? Sa mga pangayaw man eh. Tingnan wala be. Di wala. Hindi na ka lang nagsugod sa pangulam. Wala naka-training ka. May board man ko pero na duwe-duwe ito. Pila na ito katuwing. Naguba naman to. Oo. Maayo gid abi nga training ground ang ini nga parte sa Sipalay Poblacion Beach sa mga hilig sa skimboarding kag surfing. Pati ang surfer nga si Paul Mike Elnar nga taga sa Buanguita, Negros Oriental, nagsiling man nga maayo ini nga venue for training. Pero dili sa Sipalay, you find it friendly for surfers? Yeah.
especially kaning nga spot, kaning panahon nga spot from Alex Floyd, then mga local sa Palay. Sila may ga-introduce ani nga spot nindot. Perfect for surfing gid dyan, skimboard. Sa iya nga kalo, makita ang mga ngalan sa mga surfing destinations sa Oriental Negros. Ini naman kuno ang ilaga training ground dito. Among one guys negotiate surfboard, custom surfboard. Actually kani ang mga spot namo sa Negros. Sige bang? Tudong Where's is Tudong? in Shaton. Juliet is in Bonawon, then Piggy Bank in Santa Catalina, Fantasy in Basay. Kaya mo na among usual nga surf spot. Pati ang skimboarder nga si Chris Mar Lariosa, nagikan pa sa Iligan, nagbiyahe man pa si Palay para magpasakop sa kompetisyon na namian sa kay malapad ang lugar kag matinlo. Mga Taga Orquita, Iligan, tanan kamo from Mindanao. from Mindanao. Grupo, kamusta ang dagat sa Sipalay? Pwede namin man siya for skimboard? Oh, nami siya. Oo. Nindot siya kay kaasya og kaasya Grand Way. Taasan way. Pwede ka kakuan? Limpyo ba? Oo. Nindot pag ang spot, may mga maduyanan, mga matayan kana. Ini ang ikatatlo na nga tuig nga Skim and Surf Fest sa Sipalay City. Kag sini nga tuig, tatanan ka mga surfers ang nagpasakop. Ang ini nga performance ni Chris Mar, nagpa-champion sa iya sa skimboarding. Si Paul Mike naman nga nagpakita sang abilidad sa pagbalanse kag pagsakay sa balod, nangin second runner-up sa longboard category sa surfing. Kag ang pagpanghulam ni John Paul sa board, nagbutang sa iya sa second runner-up sa surfing shortboard category. Ginkilala man ang iya nga pagsaka sa balod bilang Best Wave Ride. Sige lang kunog yapon ang training kada may oportunidad. Sige lang sa pag-upod kag pagsakay sa hangkat sang balod. Kaya kabuhi, do surfing. Ang dagat, nagakambyo-kambyo. Nagakalma, may gabay nga balod, may dalagko nga balod. Nagadepende na sa imo kung paano mo ini atubangon. Nagsugod sila sa mga surfers nga taga Negros lang nga nagakompete diri sa may Sipalay City. Sa karon mga surfers na all over Visayas kag Mindanao nagapadulong diri sa Sipalay City para mag-compete. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Diruming, i-follow ang mga Facebook page at YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldong, ini ang Tripping Diruming!